Sa ika-48 na sinulog sa Kabangkalan Festival, ginaagda ang tanan sa paglino kag sa pagpangamuyo naton nga pag-lead sa aton ni Reverend Father Jose Severino G. National III. Magasunod dayon ang pagkanta naton sa Philippine National Anthem kag Kabangkalan City Hymn. Kag sa pagbasa sa mga petisyon, we have Reverend Father Richard Lachita, Honorable Jersey M. Guanzon, Honorable Joestar B. Bandojo, Honorable Roger M. Regalia, Honorable Ray G. Cordero, and of course, Honorable Rico Regalia. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. O Senyor Santo Niño, ikaw ang amon hari kag Ginoo. Tuburan sa tanan nga grasya, kaayo kag kaluoy. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo nga may mapasinalamaton nga tagipusoon. Ikaw nagpasalig nga kung ano ang amon pangayoon sa imo santos nga ngalan. Imo iniihatag. Gani sa milakong nga pagtuo, nagadangog kami sa imo, nagahamyo sa imong bendisyon sa among mga pangkinahanglanon. Kabay nga hindi kami magpabiling nga manugbaton lamang sa imong mga bugay, kundi mangin alagyan man sa pagpaambit sini sa iban. Unta kami mangin matinumanon sa imo kabubuton, magkilala sa imo paagi sa imo pulong, sa mga sakramento, ilabinagit sa santos nga misa, sa pagpangamuyo. Magigugma sa imo labaw sa tanan, kapagalagad sa imo paagi sa among kauturan, pinabinagid sa mga imol kag magagmay sa among susyudad. Ginatugyan namon sa imo pagtatap ang among kabuhi kag panimalay. Ang mga Kristiyanong katilingban kag sa among pinalangga nga syudad sa Kabangkalan. Magpuyo ka sa amon tagipusoon agud magluntar ang matutuod nga kalipay, paghigugma kag paghidait. Unta mangin kaangay kami sa imo nga isa ka bata, agud nga kami makapasakop sa imo ginharian. Initanan amon ginapangamuyo sa imo santos nga ngalan. Amen. Amay namon nga yara ka sa langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta, sumong sa langit. Magibaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Look.